sa ulo sa mga balita. Travel restrictions sa Banwasang Lambunaw kagimbal. Ginmando sa gobernador bangod sang local transmission sang COVID-19. Iloilo City Government magadugang sang isolation facility para sa mga POMs. Mga opisyales sa barangay kag mga pumuluyo nagasalangisag sa proseso sang social amelioration program sang DSWD. Butika sa molo ginraid bangod sa ginaaligar pagbaligya sang overpriced nga alcohol. Mayong hapon mga kapamilya, ako si Renji Adosto. Yang masking pasangkad gapag balita, yang TV Patrol Panay, una sa balita. Pagbiyahe padulong sa Banwas ang Lambunaw kagimbal Iloilo. Ginadumilian na bangod sang konfirmado nga kaso sang local transmission sang COVID-19 sa nasamit ka mga Banwa. Nagapatrol do ni Basco. Istrikto nga ginapatuman ang enhanced community quarantine sa mga Banwasang Lambunaw kagimbal, umpisa nga nakumpirma ang local transmission sang coronavirus 19 sa nasambit nga mga munisipalidad. Adlaw-adlaw ang pag-disinfect sa mga dalan, merkado kag mga matawo nga lugar. Ginaobserba man ang social distancing kag obligado ang tanan nga magsuksok sang face mask kun magwa sa ilang mga puluyan. Apang suno kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., agud mas masiguro nga hindi na gid maglaptap pa sa iban nga lugar ang COVID-19. Kinahanglan nga dumilian ang pagpadulong sa nasambit nga mga Banwa. Gani ginmando sang gobernador ang pagpatuman sang travel restriction sa Banwasang Gimbal kag Lambunaw umpisa subong adlaw. The general rule is that ang travel pasulon kag pagwa sa sininga barangay o kon munisipyo kon syudad shall be restricted. Kaya ginalimitan nato ng pagpiyok sang tao o kon ang paglapta sang balatian. Apang sa gihapon, may exception sa sininga travel restriction sunod sa gobernador. Bangod pahanugutan sa gihapon nga makasulod sa nasambit ng mga Banwa ang mga empleyado sa gobyerno, mga medical personnel, mga frontliners sa COVID-19, kag mga persona nga may emerhensya kag nagadala sa mga pagkaon, kag iban pa nga mga kinahanglanon. May luyag naman klarohon ang gobernador sa yagin papanaog ng mando. So ang ining executive order, hindi lang siya para sa duha ka Banwa, kundi para ini siya sa ulihi sa mga Banwa kung lokalidad nga may confirmed local transmission. Pareho nga may tagduha na ka mga positibo nga kaso sang COVID-19 sa Lambunaw kagimbal, kag isang napatay na sa Banwa sang Lambunaw. Para sa TV Patrol Panay, Noni Basco, ABS-CBN News. Sa iba't pang balita, Iloilo City Government magadugang naman sa mga isolation facilities para sa mga POMs kag PUIs. Nagapatrol, Sherry Palma. Nagadangat sa 52 ang persons under investigation, samtang 284 naman ang mga persons under monitoring sa syudad sang Iloilo. Ini ang base sa records ng Department of Health Region 6, pasado las 2 kahapon sang hapon. Bangod nagapadayo ng COVID testing, ginahandaan na sang Iloilo City Government ang posibilidad sang pagdamo sa mga PUM. Nagapati ang alkalde nga kinahanglan nga ibutang sa separado nga pasilidad ang mga persons under monitoring agud mamonitor sang insakto in kaso magpositibo ang mga ini sa COVID-19. Gani nagaplano si Mayor Jerry Trenyas nga himuon nga isolation facility ang Iloilo Convention Center. But we have no choice. We have to go on. John. Mayor, City Council, gusto ko i-advise po tangan sa urban para na ma-identify sila kung magbuwan. Ang ako na rin na plano, ang tanang niya POM, dalawang ganun lang sa isang lugar. Na Reserve Convention. Kaumunin ba na ako? Pero hindi lang niya transparent. No? But we'll just make it butangan na lang.
transparent nga mga doon, pwede tayo mo ogram, dahil mo lang eh. Tarpulin para na... Sa Subong, nagapabili na confined sa isolation facility sa Jubilee Hall ang duha ka PUMs kag anum ka PUI. Ang Jubilee Hall ang sarang makaakomodar sang 24 lang ka mga persona. Nagapanawagan naman ang alkalde sa mga persons under monitoring na magpahibalo sa city government kung hindi sila makasarang mag-isolate sang kaugalingon bangod nakahanda ng gobyerno nga mag-akomodar sa ila samtang nagapaidalom sa 14 dias na quarantine. Para sa TV Patrol Panay, Cherry Palma, ABS-CBN News. Mga opisyal sa barangay kag mga pumuluyo ang nagasalangisag na sa pagproseso sa pag-avail sang Social Amelioration Program sang DSWD. Ahensya ginathag nga may ang may mga ayuda lang ang may nga kwalipikado nga mga benepisyaryo. Nagapatrol Cherry Palma. Nagkabalaka man kita. Nakumpleto na ni Punong Barangay Barbara Arroza sang Barangay Nabitasan La Paz ang listahan sang iya mga residente nga makabenepisyo sa Social Amelioration Program sang DSWD. Una na nga ginanunso sang DSWD Region 6 na sa tiun makumpleto ang listahan, makasugod na sa pagpanghatag sang Social Amelioration Forms ang local government units. Apang sang Miyerkules nga adlaw, ginanunso ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi na pagipaagi sa mga local government units ang paghatag sang Social Amelioration Card agud hindi malamudan sang politika. Buta nga nagtugas ang pagsalangisag sa mga barangay officials kag residente. Nabudlayan kami sa part na mga barangay officials because ang aton pumuluyo nagasalig kag nagapati sa mga makita nila sa social media, which is bisan kami wala kami idea kung ano ginang-amon himuon. So nag-spare na lang kita sa initiatives naton, nagapulo pamangkot sa kaubod naton ng mga barangay officials kag nagkita kita sang paagi kung paano ini masulbar. So initially ang ginimo naton lista na lang kita anay. Kaya kung lang tao natin ang ginpagwa ng list of beneficiaries sa DSWD, duhalos tanan included. Suno naman kay Punong Barangay Felix Dureza sa Barangay San Isidro Haro, pagpanghangkat para sa ila ang pagpathag sa ila pumuluyo. Ay nagapinamangkot sila, Captain, ang kapin pa ni mga senior citizen, no? Ang mga ginapuradong, sa tingin mga kulay, ang ginambalan ko kamo nga, hindi ko magawa kay vulnerable kamo sa COVID-19. Kaya sila yung siyempre worried, doon sila natin, intindihan naman sila. Pag-explicaran lang sila nga hulat yung mutila sa inyo balay. Pathag sa DSWD Region 6, may ayuda nga maabot sa mga kwalipikado nga benepisyaryo. Magulat lang, bangod nagapadayo ng ila assessment sa mga nakapasa na sa listahan. Suno kay May Castillo sa DSWD 6, 1.5 million households ang makabenepisyo sa Social Amelioration Program sa Region 6. Definitely, isang assessment nga magasapo ang i-prioritize natin ang mga most immediate na makauturan natin. Ang social amelioration ng grant is 6,000 pesos diri sa Western Visayas. Dugang pa sini ang local government unit sa Gyapo na magapanguna sa pagpanagtag sang social amelioration forms sa mga barangay kag sila man ang magaubra sang memorandum of agreement sa DSWD para maka-download na sang pondo. Nagpasalig naman ang ahensya nga checkero nila sang husto ang listahan. Panawagan nila sa mga barangay officials kag pumuluyo magbinuligay ilabi na subo nga may ginapangatubang nga krisis. Para sa TV Patrol Panay, Cherry Palma, ABS-CBN News. Mga progresibo nga grupo nagprotesta naman sa guwasang talatapan sang DSWD 6. Yaring report. Sa guwasang talatapan sang Department of Social Welfare and Development Office Region 6, nagplastara mga progresibo nga grupo kay nasang aga. Ilagin sunod ang social distancing kag pagsuksok sang face mask. Para sa grupo, kinagutom na ang mga pumuluyo subong nga masulod na sa duha ka semana nga ginapatigayon ang enhanced community quarantine. Dismayado sila sa ehensya. Upod sa mga driver kag mga pumuluyo nga imol sa siyudad sang Iloilo, agad itimanda sa DSWD bilang pangunahan nga ahensya
sa gobyerno nasyonal na magapasiguro sa pagkain sa panahon sa kalamidad sa pumuloyo. Gindayaw sang grupo ang mga tikang ginahimo sang lokal nga pamunuan sang syudad samtang ginatubang ang mga pagpanghangkat dala sang COVID-19. Ginadayaw sang bagong alyansang makabayan ang pagpaninguha sang local government unit naton diri sa syudad sang Iloilo. Ang pagpaninguha ni Mayor Jerry Treñas kaginaupdan man sang pumuluyo ang pagpanukot sang local government units naton sa national agencies naton kasubong sang Department of Health, DepEd, kaga DSWD. Gingkon din naman sa mga ini ang pagpangipit sa pila ka mga lokal kag national ng opisyal nga nagabulig sa mga apektado sang ECQ apang ginaipit sang gobyerno. Samtang nagplastar man ang mga otoridad sa pihak nga lane agud mapasiguro ang kalinong kagkatawhay sa lugar samtang ginapatigayon ang ublag protesta. Para sa TV Patrol Panay, Jennifer Garcia, ABS-CBN News. Sa pagpadayon sang pagbalita, Western Visayas Medical Center Testing Laboratory para sa COVID-19 sarang nga makapatigayon sang maximum isa ka gatos ka test sa sunod sang isa ka adlaw. Nagapatrol Jennifer Garcia. Nahataga na sang go signal sang full implementation nga magpatigayon sang testing ang Western Visayas Medical Center Testing Laboratory for COVID-19. Ang mga specimen nga makuha ang wala na ginapadala sa RITM kundi diri na ginatest. Kun wala lang sang problema ang ikaayong lawas kag working schedule sa mga staff, sarang sila makapatigayon sang 100 ka mga test kada adlaw. Bagay nga para sa Health Department, dako nga bulig sa kampanya kontra COVID-19. So with the availability of the testing, mas kasi na tagawa makarelease ang ito compared sa wala nga nagpadala kita sa RITM. And but now, ang atong turnaround time is roughly mga 3 to 4 days. But with the increasing load, no, kahit itagadamo ng atong mga ginapang test ng mga individual, mga POIs natin, atong mga vulnerable population nga may mga symptoms. So nag-increase pa naman amat ang atong load. May instruction na ang pagpatigayon sang mass testing apang ginahulat pa nila ang guidelines kung paano inipatigayon nun. Sa subong may 5,000 ka mga testing kits nga ginpanagtag sa nagkalainlay ng mga local government unit agud makolekta ang mga specimen sa mga persons under investigation nga may makita nga sintoma. Paano ito sa test, and these are the patient kits mo na mga POIs natin nga nag-experience ang mga severe symptoms or ang ating mga mild cases, but they are under the vulnerable population, as well as our health workers nga nag-attend there sa ating mga confirmed cases and ang ating mga close contacts sa mga confirmed cases na which include ang ila household, pero ang mga immediate nila, ang mga relatives and friends na nakakaming contact nila in the last 14 days na may mga symptoms nila. Sa pinakaulihing nga datos ng Health Department, may 25 ka mga confirmed cases sa Western Visayas, kag may 5 na ka mga napatay. Duha naman ang naka-recover na. Para sa TV Patrol Panay, Jennifer Garcia, ABS-CBN News. Good news mga kapamilya, labing unang survivors ng COVID-19 sa isa sang Panay ang nakagwa na sa ospital. Sa ginpagwa ka pahayag sang The Medical City, Iloilo, subong hapon, ilagin konpirma nakagwa na sa nasabing ospital ay ilapasyente nga babae nga taga-syudad sang Iloilo. Sa iyang repeat test, negatibo na sa COVID-19 ang nasambit nga babae. Ginpasalamatan naman sa ospital ang mga healthcare personnel sa ilagin pakita nga dedikasyon sa trabaho sa tuwa sang dako nga pagpanghangkat. Nagapasalamat man sila sa LGU kag sa tanan nga mga sektor nga nagpaabot sang bulig kag suporta para sa ila. Sa kabutika sa distrito sa Mologin Raid, bangod sa pagbaliga sang overpriced nga mga alkohol, mga galon sang alkohol ang na-recover man. Nagpatigayon sang intrepid operation ang katapos ang CIDG Region 6 sa isa ka butika sa San Pedro Molo kaina lang sang aga. Di matapos makabaton sa impormasyon gikan sa Department of Trade and Industry Region 6. Nadakpan nga nagabaliga sang overpriced nga alcohol ang tagiya mismo sa butika.
Ini ang sunog kay Police Lieutenant Rosalino Pugoy Jr. sang CIDG6. 61 pesos lang kontante ang balor sang 500 ml nga alcohol apang ilang ginabaligya sa balor nga 200 pesos. Nakumpiska naman ang 4 ka 5 gallon containers sang alcohol, 3 ka 1 gallon containers sang alcohol kag 4 pa kalitro sang alcohol. Nagapating CIDG nga gada repack sang tag-iya ang alcohol bangod nakasulod ang mga ini sa mga plastic bottles. Pagbibenta ng walang label sa consumer app data, hindi pwede yun. Tapos, yung sa price app naman, yung pagbibenta nila ng overprice. Tsaka sa bayanihan to heal natin yun, yung bayanihan to heal as one app na yung bagong firma. I think may paglabag din sila doon. Department of Trade and Industry ang magabulig naman sa mga magagmay ng mga negosyante sa tiyonsang quarantine. Yari Report. Nagapadayo ng assessment sa Department of Trade and Industry Region 6 sa mga micro, small and medium enterprises sa Western Visayas. Iniagud mahitso na ang opisyal nga listahan sa mga MSMEs nga makabenepisyo sang 1 billion pesos nga pondo sang ahensya sa idalom sang pagbabago at pag-asenso o kon P3 microfinancing program. So bali ang matapos ini, we have already makadto kami sa barangays, no? So tapos, syempre i-assess ina actually subong ongoing man ang amon assessment, no, sa mga affected ng mga MSMEs. So kay last year, kundi nakakonduct na kami sa negosyo servisyo sa barangay. Mm-hmm. So the negosyo servisyo sa barangay identifies all the assistance provided by DTI, no? Kasi may maupod kami ng mga other NGAs, no? So ara-ara na siya sa atong database. No, through phone lang, no, syempre kay may kita ECQ, no, busa kita yung phone, ginakuha natin siya over the telephone, ginagather na subong who are the affected MSMEs. So along this line, so ang mandate sa amon na mag-focus kami sa NSP kaya makanto kami per barangay, tapos even kung ano matong ilang mga skills, may needs assessment din kami syempre sa mga wala pa na cover ng barangays. Because kung may ara na to yas ang last time, so pwede na to siya na ako niya siguro matagaan immediately. Sa P3 program? Sa P3 program, pangunahan sa financing arms ng DTI ng Small Business Corporation ang pagpahulam sa 5,000 pesos, tubtub 200,000 pesos sa kada MSME nga apektado sa COVID-19 crisis. Magadepende sa kada kuon sa negosyo ang i-grant ng loan. Ginatag ni Pulientes na wala sang collateral ang loan kag hindi maglapaw sa 2.5% ang interes. Samtang, nagapanawagan sa kooperasyon ng DTI sa mga tag-iya sa mga building so kunduta na ginarentahan sa mga magagmay nga negosyante nga hatagan sang konsiderasyon ang pagpanukot sang renta bangod sa nagapadayon nga enhanced community quarantine. To be considerate man, kasi pwede gidyay ang ati, syempre wala man sila sa food, wala man sila sa maligya mo. We hope, no, I pray nga our owners, no, sa mga buildings ang gina-rent for MSMEs, they will also consider this approach, no? Let us help one another. Wala pa ginbahin sa ahensya ang guidelines kag mga rekisito kung paano maka-avail sang loan sa P3 program. Apang nagpasalig, nagilayo nila ini nga ipahibalo sa publiko agud mabuligan ang mga magagmay nga negosyante nga makabangon kung magtakop na ang community quarantine. Para sa TV Patrol Panay, Cherry Palma, ABS-CBN News. LGU Labunaw gilayon nga nagpatawag sang emergency meeting tuhoy sa COVID-19. Yari Report. Sa pagpapatuloy ng kanyang naatasang tungkulin. Gilayon nga nagpatawag sang emergency meeting si Labunaw Mayor Raynor Gonzalez kasunod sang kompirmasyon sang Department of Health nga may nalista nga local transmission sa iyang panwa. Luyag ni Mayor Gonzalez mapasiguro husto ang pagpatuman sang enhanced community quarantine gani una niya nga gimpatawag among COVID-19 task force sangun ang bayan, punong barangay kag mga department heads. Ginpasiguro naman ni Board Member Jason Gonzalez ina ginahimo ang tanan para manginhilway ang pumuluyo sang banwa sang Labunaw gani wala sang dapat nga kabalak-an ng mga residente. Pero
ang sa akon nga nabalaan, ang existing measures sa Lambunaw, subong hugot man ang pagpa-implementar sa quarantine kag sa curfew, tapos may ara kita sa mga disinfection tents in strategic places sa Banwa, may ara sa spraying sa mga salakyan nga nagasulod pala sa Banwa nga kinai-disinfect man. Sa karon, isa lang ang apila ni Board Member Gonzales. Unta ta na ang diskriminasyon sa ilang mga pumuluyo nga maluyag magpa-ospital o kung may importante nga mga transaksyon. Ang hapon lang, gusto ko lang itagaan man sang warning na tungod naghalin ikaw sa Lambunaw, hindi ikaw pag-servisyohan sa laina. So amo lang ng hapon, nga kung hindi ini madala sa iban nga paagi, then paagi na lang natin sa legal na remedy. Nahibaluan, base sa records ng DOH, ang patient number 25, among may close contact ay patient number 16, nga taga Lambunaw. Ini ang isa lang sa mga local transmission, nga na-record base sa Health Department. Probinsya sa Quimaras, ang ginatunan karon ang mas mataas nga pag-response o response level number 2 batok sa COVID-19. Nagapatrol Jennifer Garcia. Sa social media page sang Guimaras, ginklaro sang lokal nga pamunuan nga wala sang lockdown sa probinsya. Yara sa gihapon sila sa response level 1 kontra COVID-19. Apang ginatun-an sa mga opisyal sang probinsya ang pagpasaka sang response level sa level 2. Iniapisar nga may 59 na lang ka mga persons under monitoring base sa pinakaulihi nga datos sang probinsya na petsahan Abril 2. Sa 8 ka mga persons under investigation, anum diri ang nagnegatibo sa COVID-19 test. Kagduha ang nakakumpleto na sang home quarantine. Sa pinakaulihi nga datos, wala sang may nagpositibo sa COVID-19 sa Guimaras. Sa aking level of response na madugay naman kami, we are now actually mag-isuriya kami buwas kasi kung na-raise na ako ng level of response sa game. Magagamay na din ang magkatulad sa Lido, bangun niya ako magkatulad sa Lido, magiging maras ka. Pagpintagin na may ara na sa West St. Isaias, na mga lugar na may local transmission, kasi magkabundri, i-quarantine na muna sila kung 14 days. Masugot nga screening ay gapatigayon sa mga border checkpoints sa mga pantala ng paghahimuon sa probinsya. Iniilabi pa nga may iban nga mga nagatabok ang wala nagasugid sang husto nga impormasyon. Yes. Kaya pwede nga kung ginapagayan. Kung isa may dalaki na, kung ilauto, kung ilang bata, pero ay isang tracker nga mga credentials or yung merit certificate. So kung hindi mo niyo makita, hindi mo ma-extract, may mo makalusot. Samtang epektibo Abril 1, obligado na ang paggamit sang face mask sa mga pampubliko nga lugar sa Guimaras. Para sa TV Patrol Panay, Jennifer Garcia, ABS-CBN News. Mayor Janet Rañas ang intiglawas ang pungsod sa isa ka international web conference. Naisurihan sa web conference ang mga lihok sa nagkalainan niya mga pungsod batok sa COVID-19. Sunod sa alkalde, ang intiglawas siya sa taran niya mga local government units sa pungsod Pilipinas. Dugang panit Rañas, dako ang nabulig sa iya ng mga natunan sa web conference para sa pagpasiguro sa madasig na pagresponde sa LGU sa tunga sa COVID pandemic. Tanan kita may kakulangan. Tanan ng departments may kakulangan. Kami, may kakulangan lang kami. But as I have stated when we started, this is a fast-evolving situation. And if you have a fast-evolving situation, adlaw na na oras, you know, you have to respond, you have to... Mga kapamilya, isa kapastor ang naghimo sang intubation box para sa mga medical frontliners kag mga pulis sa haro, padayon man ang pagbulig sa mga sektor nga apektado sang COVID-19. Nagapatrol Jennifer Garcia.
Sa ugsaran mismo ni Pastor Jim Melharder, ginahimo ang mga incubation box nga ini. Ang mga material, gikan sa donasyon sa mga individual o kon grupo sa Iloilo City. Bilang yara sa advertising business, gintinghuaan sini kag sang iya pamilya nga matun-an ang paghimo sang incubation box bilang bulig sa mga medical practitioner. Para kay Pastor Harder, isa ini ka maayo nga paagi nga gamiton ang talento sa pagbulig sa iban. Ako kung man pastor, ang atlang tabi sa inap lang makita ka nga kung may masarangan ka malang tinguon mo, kung hinatag na sa ngitusin ko, hindi niya views. Ito ka nain man lang nga rilang kita na panagpo sa pala ito na panalaw na kita. Ang mga doctors ko nga nun, nagkitinga sila. Paano kung wala na sila? Kapinapulo ka mga incubation box ang ilasara nga mahimo sa isa kaadlaw. Kagini ang ginapanagtag sa mga donor sa nagkalain-lain nga mga ospital sa syudad sang Iloilo. Samtang sa haro, padayon naman ang pagpanghatag sang haro PNP sang relief pack sa mga sektor nga labi na apektuhan sang COVID-19. Mga bugas, dilata kag noodle ang ginahatag sa mga empleyado sang gasolinahan pati na mga tricycle driver sa Barangay Argiles. Ginpahanumduman sa ila ang ginaobserba nga social distancing kag ang ginapatuman nga enhanced community quarantine. Gintudluan man ang mga ini sang proper hygiene bilang pangontra sa COVID-19. Para sa TV Patrol Panay, Jennifer Garcia, ABS-CBN News. Kagamuyan doon nagpanguna nga balita, subong adlaw. Kung kamo wala makapun sa mga episode, palig lang mag-log on sa iwant.ph. Mga kapamilya, kung kamo wala sang importante nga kantuan, mag-tener lang sa inyong mga pulian. Magdoble man sa paghalong ang tanan. Kag sa mga frontliners, madamo ka salamat, kag saludo kami sa inyo. Yung basking pasakad kapag balita, niyang TV Patrol Panay, una sa balita.